Maayong udto sa tanan, isa na naman kay edisyon sang inyo paborito nga programa Gada Domingo. Ang Get Closer sa atong pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Ako si Rod Simon, makaupo din nyo, kagidugidugay, makaupo din natin ang ating nga congressional staff. So, preparar lang kamuda. So, March 20, subong no? 2022. Anong mga bago? Subong inang lapit na lang ang sugod sang local campaign. Lapit na lang, no? March 25 ini. So, kadasig sang panahon. Siyempre pa, ang pagsaka sang gatong madasig man. Kag gina-expect natin nga may, magnubo ini sa Martes. Gabay pa, dako ang rollback, no? Hindi lang lang sinintimos ang gabay pa nga dako ang rollback. Amo na pangamuyo, tagid. Well, anyway, wala ta figura sa COVID-19 watch ang Bacolod City kay dogin tatananay. Kaluyan daw amo na ning ginapangamuyo sang tanan nga malab-o tagid ang ginatawag nga zero new case. Gabay pa nga magapadayon, pero amo man gihapon magsuksok kita sang face mask. Mag-face shield guro kung ako daw, kung ako daw, hindi nagigman guro. Pero ang iban gusto, inyo man na diretso. Pero ang importante, gihapon, kung mahimo, makapahugas na kamot, syempre ang social distancing importante, gid. Kahit kung pwede palang mapaiway, tagid bala, hindi ta kampante lang, wala na. Ara pa, gihapon si COVID-19 and anything could happen anytime. Pero amo nang nabiupdan ta lang pagpangamuyo. At the same time, ang muna kung makahimo ka nga maka-social distance sa iba niya, do it. Although mabulubudlayin ni sa jeep, kay ti kabalo man ta nga 100% na subong, kagaginutok na tati, wala ta mahimo. O galing amo lang gid na. Siyempre ang papasahi, kay hindi man ta kamal sa gasolina, ti ang driver, kung imo kwarta na ko niya, nagbayad ka pulo ka pisos, kung dugangan mo sa limati, imo na, kisami, mo na best nga ginaubrata man. Okay, so, sinuwad, ginapanumdum nga po sa aton sa pinalangga natin nga Congressman Greg Gasataya, nga kita dapat hindi magpakakampante. Padayon yapon sa pagsuksok sang face mask. Amo na, importante gina. Okay? So, kaupo natin subong ang aton nga congressional staff. Ladies and gentlemen, ang suki naton, walay liwal ko din si Mr. Donald Andrade. Hi, hello sir. Hello, good afternoon, Sir Rod. Of course, sa aton mga tagpalamati sa Get Closer program ni Congressman Greg Gasataya sa pagpanguna man sa aton nga very very passionate kid naton nga DJ, si Sir Rod Simon, sir. Kaya ikaw man, sobra ka pa sa passionate kami and everything. Kanami, no, kaya at least go the night subong, kadali lang na sa imo kisa ulo impitar so pwede tang mangin resource speaker man binong ati magapamatuod kung kaano ka mayo kag konserbisyo ang pag-iistoryahan serbisyo nga may puso amo ni si Congressman Greg Gasataya nga ipaambit sa aton mga bayan paun patch pero sa mga nagliligad mga SK kagawad to kanami gid sa tong tinion. Salamat gid Jonalda sa pag-facilitate kay daw sunod-sunod na niya, sunod na ato pag-updanay, kag ti sa salamat gid, nga pag-upod mo di sa akon, kay mas madamo ka na hibaluan niya siyempre sa mga nagakaitabo sa congressional office. Thank you, Sir Rod. Hindi mo ito kabalas ng subpon man. Ay, subpon man! Mayo sa Mayo. Kag ang servisyo may puso sa Mayo. Thank you, gid gali sa very warm accommodation ni Sir Henry kag ni JMK nagkapiko to nga may choco. Correct. Kanamit. Anyway, subong Sunday, Sir Rod, isa sa pinakambal natin, very special man nga episode. Aside nga kita, permitag nga kita anay dire. Correct. Na ato na kita, ang kadamuon sang
kumbaga proyekto ka programa ni Congressman Greg Sataya nga kung kayo sa makibot kita hala tuod mo hala posible to gali. Dapat ito pa. Yes, pero kita na lang niyang gatikal. Correct. Kay kita ya, mas kay balo kita nga dapat giniitikal. Ang mga nami itikal, ang mga nahimuan, ang napamatudan, kag ang ginapatigayon, amo niyang kanami pamatian sa Balatsyagon, inablang wala ka taga pasalig. Di ba? Kaya gani, gambal kay Permi, OMG. Amo na yung impact sang bulig man sa ako ni Congressman mo. Papa OMG ka. Na. Yes. And speaking of OMG, so ato nang gali tamlo mo ng atong pinalagang Congressman Greg Sataya. Hello, Kong. Good afternoon. Salamat, sir. Kay Mamayta, hello, good afternoon. Kay Attorney Mark Steven Mayo. Yeah. At nanay kami kagina around 9 sa Singkang Airport kaysa isa ka activities ang youth nga i-mention nartaman dugay-dugay, no? And of course, sa atong mga kopod sa congressional staff, no? Kay Sir Pao, si Sir Pao, ang atong very loving nga Sir Pao. Dugay-dugay, imang yun, Ilonggo na ginasam. kay Kagawatan na, hello. Kay Miss Jove, kay Miss Yam, kay Ma'am Sweet, hello. Kay Inday France, kay RD. So, di ko na pagpadugahin pa, Sir Rod. Naging bit-bit naman mga bisita. That's right. Mahigit na may istorya ta online. Yes. Patpat sa aton sa mga maayong nga serbisyo nga ginhimo sa aton pinalanggang Congressman Greg Gasataya. Yes. And speaking of, hinimuan ni Congressman Greg Sataya, isa ka mahambal naton sa Rod nga kakatabo sa kada barangay nga makadtuan naton ang ila nga pagpasundayag sa mga giubra sa aton pinalanggang Congressman Greg Sataya. Ang kaupo ta subong Domingo, isa ka ma-describe ko na siya sa Rod nga ka very loving father sa ila barangay. Kag mambal ko gid nga kada makit-anay kami sini, ang permi gid ginambal sa akon kapangapi ka na, kapamahaw ka na, kapanyaga ka na. Biskan kista ba na doon nagtalang na ko ba sa barangay nila. Naglabay lang ko. Mambagay sa din sa akin, ay, katuloy sa barangay, welcome ka di. Number barangay man niya, no? Numbered barangay, Sir Rod. Okay, so masinigta tsaktuhan ang populasyon kiti ang mga numbered barangay known naman nga daw medyo ara sa natawag nga hindi ba na parehas kumpara mo sa iban nga barangay nga galalabot pa tagpila kalibo ang Yes. botante. Okay, Yes. ara na siya, hindi na pagpatuloy Yes. pa. I-introduce ni Sir Donald. Ang aton pinalangga kag mapisan kag isa sa mga pinaka-dedikado kag determinado ano nga barangay kapitan diri sa syudad sa Bacolod, aton pakilala Kapitan Edner Kighe sa barangay 29. Hello, Kap! Maayong udto, Kap! Hello! Kap, yes, Si Rod Simon, ni Kap. Okay, kag siyempre kilala mo naman si Sir Jonald Andrade. Okay, Oo. so, Kap, isa ka diwat taming udto sa imo kag salamat sa paghatag mo sa amon sang imo nga tinion kabalo ko medyo ko mga bata Domingo family day na. Okay, Kap, could you please pwede ka guro kasugod sa pagpanamyaw sa tanan? Sige, sige. May udto sa tanan. Labi na gid siyang barangay 29 nga I don't know kung nagapamati sila kung doon kaya ko sa balay mo. Dugay-dugay mapabarangay hall ko. May pandemic kay Surungon, may operasyon tuli. Okay. Launa, oo. Sa barangay 29, madamo ko salamat. Naglabi naman sa iban nga mga station nga nagapamati. May udto sa inyo tanan. Okay, may udto liwat sa imo, Kap. Kag yes, kami ni Jonald gapasalamat gid nga gin-entertainar mo kami nga gingaamo kami sa imo chimpo sa subong tinion. Kap, pwede ka lang guro ka istorya sa amon sang mga proyekto nga matahom ni Congressman Greg Gasatay nga napapatuman sa inyo nga barangay. Actually, ang nagamo na proyekto na tagsikong sakon. Yes. Ang number 1 niya, ang daycare ko. Wow. It was 2019. Okay. Pagka 2018, 2019, 20, sa 21,
ginsugpunan niya, gihimo iya pati ang akon, ang daycare ginsugpunan niya nga nahimo barangay hall. Wow. Oo. Sa Subong, 2022, nag-abot ang budget para sa amon barangay gym. Wow. Oo, ini nga posible siguro base mga dason simana o kung mga next week o kung mga basta mga ini nga mga sinimana maabot ng ilang mga material kaya nag-istoryahan na kami sa contractor. Oh, kanami, no? Tara aton mga barangay road, ya? May patigayon man ta? Barangay road? Ang barangay road, way man kami dagko nga dalan, kaya nga mo niya, footwalk man lang nimo. Oh, wow, okay. Yung footwalk namon, okay man, kaysa ligad, gitagan man ko ni Mayor Bing ang project na nag-repair sa akong mga footwalk. Ilisa namon ang mga cover sang kuan, ang mga cover nga madala noon, mga drainage block, mga drainage cover, ipang mga 100 sobra ka drainage cover ang na-ilis namon sa ligad. Okay. At nakatatag ni Mayor Bing daw. Ang ligad Okay. lang. Kap nang para mahibaluan lang sang tanan, magambal ka barangay 29, din gani ang lokasyon sini. Ang barangay 29 is located sa from Lusuriaga, Lacson, Lusuriaga, Mabini, kag sa Malalusan. Ah, okay. Do lapit ka Oo. mo dagiti sa ano, no? Inang area nga ubra sa mga katre, mga kay barangay 28 na sa piyak ka, no? Ang barangay 28 na to. Na. Oo, Okay. barangay 28. So, pero Kami lapitay kami sa kay Malalusan in between ni barangay Captain Cap Biboy. Barangay Okay. 32. Yes. Oo. Okay. So, magambal ka gani nga sa inyo barangay. Ano ginaang known nga daw inyo mapabugal nga ti kung may mga delicacies? Anong area nyo gidya nga known as what? Daw may Ang salmon no? Ang tao mostly mga sidewalk. Mga sidewalk vendors, Okay. Time negosyo sa mga tao spare parts si Kunhan. Kaya ako mismo may ara man ko gamay nga si Kunhan da. Pila kami nakabilog nga nagakwansang si Kunhan mo, damo kami da. Hasta to sa may Mabini, may haraman. Ang number one gida nga kwan ang may mga inasal. Okay. Haraman nga lechon. Do amo na mostly ang pangabuhian sa tao. Okay. So, Sir Jonald, basi may dugang ka nga ipamangkot kay Kapitan? Yes. Ighe? Hello Kap, may ugto. Yes. Kita na namin may tadi. gusto, Balo ka may sa gusto Rod. naman, so. Isa sa pinaka very fatherly gidya nga relasyon ko diri sa mga kapitanes diri sa syudad sa Bacolod goes to Cap Edner Gighe. Every time magkadto ko na sa ila, amo tong mentionan ko kagina, makita ilang ko na ya, makita ilang ko na nga sa lubong, mamba siya, kapanyaga ka na, kapapi ka na, kating sunod yung barangay yun. The feeling ko, actually, gaka-experience na sa mga taga-barangay 29. Because si Cap Edner always have been open and, always trying to open the line of communication. Kaya gapati siya, parehas kay Congressman Greg Asataya, nga ang way para matigayan ng mga programa nga ini is i-open sa tanan, mga opinion, ka-consultative. Amo ni si Cap Edner. Ako yakap, isa lang niya pamangkot. Kuya Kap, may pamangkot ba nagali ako. Okay. Ako yakap, ati sa pinata katuig nga, may tagap na sa mga programa ni Kong Greg. Ano Kap ang ma-share nato no, sa mga tagpalamati sa pamatasan ni Congressman Greg Asataya nga ikaw mismo naka-witness kung paano siya sa panggobyerno. This time naman niya sa perspective naman ni Cap Edner Gighe. Okay. Sige, istorya ko na lang Pwede lang, may istorya ko lang, gamay lang. Ayos gid Kap.
hindi pa kuya barangay official si Tong Greg nag-councilor sa Okay. the same time nag-vice mayor. Okay. Pagkatapos siya vice mayor na congressman sa amo na to nga time sang pag vice mayor yang nagsunod ko being kagawad sa barangay 29. Yes. Pag nakita ko man ang Blatyago ni Kong Greg, kag ang mga pag himuya sa mga project nga ginatukan niya gidman. That's why nga way man ko way man kami mag-away ni Kong Greg, way kami diferensya amo na ang pili ko man siya isa sa mga nagapapili nga mga congressman. Wow. Okay. So meaning, Sir Rod, para kay Cap Edmer Gighi, si Congressman Greg Gasataya, official ka man sa barangay kag sa hindi, ang relasyon niya, ara gid ya. So amo na Kap, no? Okay. Oo. Mag-an si Oo, Kong natalaga. Greg mo, no? Miguhay na kamo nga daan, sang wala pa kamo magsulod sa politika, miguhay na kamo. Sa politika, not actually nga migway ko kilala lang. Kilala lang. Okay. Oo. Pero Hindi, nami na migway. yung paggagawin ni... This time na kami nagmigway. Okay. So, katahom nga, amo na bala ang pagsinalayo, no? Kasi, amo na nga ginapatuman niya man ang mga proyekto nga para sa pumuluyo sang barangay 29. Na. So, kumusta diya kay Pinong May? Ako mamangkot maski yan ni in charge si Sir Jonald. Sir, kumusta diya Kap ang aton nga doli tupad? Okay lang ang tupad na mo na. Wow. Si Leonard balo na sa tupad na mo. Kaya na ulpli ka pangatag sa mo. Yeah. Yes. Speak, i-mention na rin mo naman lang gid lang, Sir Rod. You know what? Ang isa sa experience ko nga mabako kay Cap Edmer, in terms sa dalitupad naton, always sagid gina-emphasize sa mga tao. Ang ining oportunidad halin ni kay Congressman Greg ato ni tagaan gid value kay ti sa malipot nga tion nga gaobra kamo tsansa nyo na ni nga may ara kamo ibulig sa barangay sa balik may sweldohon kamo. So ang gina-emphasize kay Permi ni Cap Edner kay ti hindi taman maaligaran nga ti nang may mga ara kung kaisa nga wala pa gani nautangan na which is normal kay di realidad niya sang kabuhi mo pero always gina no. Yes, Cap. Ang isa pag yun nga paghatag namon sa duli tupad, way kami sang ginatawag nga mga kulor-kulor. Pulahan. Amo ka na. ba? Nan. Amo gid na. Ang tanan, halos ang tanan naka-abel gid sa amon. Ginatagwitan sa tao. Kaya mo nang dapat nila pasalamatan sa ginimo ko para sa ila. Kaya Madamo salamat man siya kanday Junag kay sila man mismo nagakuan na katinuha man nga matagan kami mo. No, kay you know what, mera kita ng proseso nga ginasunod. Galing kay ang nabi lang sila ni Cap Edmer. Hello kay Kagawad Bingbing Shantos, kay Kagawad Grid, kay SK Chairman JM, kay Kagawad Narda hello, kag sa mga opisyalis pag sa Market 29 ming ugto ka pamati sila gali Sir Rod, paki-greet mo sila kuno please. Wow. ikaw gid, ikaw. Sige, dugay. Ito sila. You know what, always ginahambala ni Cap Edner nga ang proseso nato sa dalion tagid ha para at least maka-avail naman ng mga pamuluyo kag you know what very selfless ni kaayo si Cap Edner because gusto niya ihatag sa mga tawo nga nagakinahanglan. Correct. Amo nang gusto niya gid. That's why amo na tsakto nang witness gid ko na Sir Rod because in every time maghatag kita sang proyekto sa Barangay 29 aside sa Dolitupad always kina siya gambal nga ihatag sa mga gakilanlan, ihatag sa mga bululigan kay ti dason kung may ara naman basi sila naman ang iban nga hindi malabutan subong which is ka-dynamic nga proseso kati makamba ka nga na-pension day mo to sa hindi malabutan subong may mga nalabutan dapat let's make the best out of it. Correct. Okay, Kap. Madamo ka salamat. Madamo mga salamat. Kabalok may hilikoton ka pa da.
ang Oo, pagpanamyaw, di kung makabarangay gusto hall mo nga tamyawon da imo mga kaupod, kapamilya mo da, okay, Kap? Please? Oo. Gusto mo sila giton? Sa liwat, mayong udto nga tanan, Barangay 29. Yatamyaw ko man ang mga city official ta, gaya ni Mayor Bing, Vice Elcid Pamilyaran, ang mga councilors nga ara sa grupo, ang official sa Barangay 29, Okay. mga kagawad kag mga ang tanan-tanan nga mga official sa Barangay 29 labi na gid ang ginatagaan ko lang jutay nga atensyon ang amon la mga ano ni ang tawag sini mga tao ko dabla nga nagaulobra, madamo ka salamat sa ila mga tanod, especially sa mga tanod nga do among madali nga mga tawag bala kag sa mga jutay nga problema, madamo gid nga salamat sa ila. Okay, Kap. Madamo nga salamat. Gigaano kami sa imong tinion. Kag sa liwat ka maayong hapon sa imo, ha? Mabuhay man sa imong pagserbisyo sa pumuluyo sang Barangay 29. Jonald, please, sir. Thank you, Gid Kap. See you, Gabisita lang tada akong kaysa. Kap, God bless ka. Congratulations sa bagon nga Barangay Hall. Wow. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Kap. God bless. Halong da, Kap. Okay. Okay, thank you very much. Thank you. Amoy to si Punong Barangay Edner Gighe sa Barangay 29. Yes. I-recap na lang galing sa Rod, no? Sang nag-inaugural kita to, sang ilang barangay hall nga bago sang Monday, kita man nag groundbreaking para sa ipagasugda na construction man nga gym. Gym namin, no? Kaya Diba? All in all. Hindi ko ka-imagine nga maka-gym ang mga gagmay nga barangay. Yes. Mati sa areas daw medyo limited, daw hindi ba na kaya, pero may area sila May ara. na kaya no nga May ara. pwede. Yes. Oo. Kag ang namin lang nada because we got to connect the Manabi Barangay Hall kag ang gym. Aside sina, mas malapad bala ang space for recreational sa mga pamatanon, sa mga programa nga gina-orientan bisang Barangay Hall. Kag of course, ang atong mga opisyales would make sure nga ang pagpalapad, balo ka sa Rod, nagapati ko be last kita man tong nag-MC. Kaging imbitar kita no ni Cap Edner kag sang council sige kagawad bingbing. Mambal kita nga kung may bag-o kuno nga panimalay, but silingon sa na gina-welcome gid ang tanan nga mga magabisita. Okay. Kag mas gapalapad no ang pagserbisyo kay kung gadako meaning ga-improve gid ang services every year, every now and then kag natingwaan nga malabutan ang halos sa tanan nga pumuluyo sang Barangay 29. Okay, may ito Barangay 29 hindi malipat. Kag syempre pag ritontan na ibi ang mga galantaw kapamati sa aton si Ray Flores Baryoga. Good nun, sir. Rod, monitor kami di sa Barangay Pandanon sa Don Salvador, Benedicto. Thank you. Good nun sa inyo da, si Ate Kim Eriman, kag si Bingbing Shentos. Kagawad Bingbing sa 29. Okay, sa 29. Okay, hello. And si Maricel, happy birthday! Kay Vince Artilado. Wow. Ikapito niyo na ako, no? Sa Senda Conchita, Barangay Sag-ang, La Castillana from Maricel. Paulo La Maricel. Magamba ka lang kasi na, madumduman ka din, vamos a bailar! In La Castillana. Okay, Richard, Compaz, Idocano, kagawad sang RDM, Sigay, please, kapamati man sila. Of course, imigo tada nga wala gid permi ka untat pamati kag lang sa Elmer. Okay. Sang, blind massage. Thank you so much. Hi. Namin na silang masahe. Kanto ka na kami time ka. Gani, Sir Rod. Dara sa Chocho. Yes. Agi na tamyaw, taman kalino. Halin kay Kristen Joy Regalado. Hi. Kag sa Timpals kay Anna Marie Bantolo Ram Regalado. John Mark Legaspi. Ang bali John Mark Legaspi. Shout out to my ex ko, no? Of course, happy christening Lily from
Kristen Joy Regalado nan. And of course, sa buong gali, amo to naman share ko gina sa opening naton sa Rod, kagina nato si Attorney Mark Stevie Mayo para sa pagsuporta sang Mobile Legends Tournament sa Barangay Sikang Airport. Hello kay SK Chairman Dan Micaela Perma kag kay Capricini Distrito. Nan. Ito sa atin nga 1,000 Hope Yes, program. yes, congratulations kani sa mga gadaog sa kada Friday nga segment ni Attorney Mark Mayo. You know what, Sir Rod, magabutan kada ang 1,000 mo nga hope, gaano pagid mo? Galapan. Correct. Hindi kayo nowadays sa kamahal sa Yes. So magamba ka may sa kalibo, makabulig-bulig. Yes, oo. Kung kaysa gani, mayroon akong mapatian ng mga komentaryo na ilan na diretsyo. Kag ti isa may ara, diretsyo ya kung anong gusto ya mo. Silinggani ko, no? Ano naman, may 200 pesos nga ayuda nga walang iba niya gambal, salamat. Mayroon man iba niya nga daw hindi kontento. So, depende niya sa tao, sa imo na niya kaugalingon. Ngati, ikaw mismo ya. Di kung para siya ng 1,000 hope ni, Attorney Mark Mayo, dako ginang bulig. Yes, speaking of bulig, you know what? Ang bulig sa tanan nga porma o kung tanan nga aspeto comes with a great support system. Correct. And you know what? I-share talaga gali sa Rod, no? Last Monday, sang kita nagbisita to sa Barangay 29 para sa ilang inaugurasyon, no? Sa ilang barangay hall, may mga dinapit kito do danay nga bisita. Okay. Hindi ta na pag ano man kay isa man to siya sa naghatag sa kumbaga ng suporta kapag palangga man kay Congressman Grega Sataya. Of course, sa aton abyan, kay former Congressman Albi Benitez, kag kay Yes, sir. Vice Mayoralty Aspirant, Attorney Cesar Distrito. Actually, natuto sila kay nakita ko nga gaka-amaze sila sa bag-o nga barangay hall. Kag kung nakita mo sa road, kanami isang color ka very bright, very ka-hopeful kayo sang aura. Ka-atmosphere nan. Kaya dako na nga impact mo, makakita ka namin nga pag pintura, kag namin. Yes. Curious ako, may orange, wala. May aura. May aura, gid. Kag of course, katahon Parang ka-orange ang bayo ko? Yeah. Parehas man sang ka-orange ang bayo ko. Oo, good. Anyway, aside sa ano, kanami isang pag-design sang hagdanan, kag sang bilogid nga area, no, ni Kagawad Narda, hello, kanami isang design sa mga balloons, kag sa iban, very welcoming kayo. Kag salamat, gid, of course, kay Sir Ricky, kay Mami Rose ang upod ta sa congressional office nga nag-upod sa aton to kag in charge no sa tanan nga palakad sa sini nga mga proyekto man ni Congressman Grega Sataya. Hello Sir Ricky. Kag of course sa tod lang when I was there watching the inauguration kag tiatoman ko to naga-lead man no sa aton nga bisita nga pari nga i-bless ang building nga bag-o. Nakita ko to nga mo ko wala kung tanan sa Bilugan Syudad sa Bacolod, may amusin ni ang motivasyon kag inspirasyon sa mga opisyalis kadako kagadugang. Imagine that, no? Ang daw na dumduman ko lang, dali lang ha, basi sa laman ko. Pero madumduman ko, wala pagid barangay hall, ang barangay 8 bala mo kiti yes. Barangay hall nila gani nako pagid Yes, Ayala. Ayala. Yes, Ayala sila. Hello, Kap Saan Magalona. Hello, Kap. Good afternoon. Kapita, please. Diba, baka mga ginauna ko Kasako, barangay mong barangay. SK Chairman Lara. Hello, ma'am. I miss you. Tinami no akong gada barangay, amo na bi nga proyekto gini Yes. ko nga mabuligan no nga gada barangay, may ara sang nagaka-igo kag nagakaangay nga barangay hall nga makatuan sa mga tawo. Kag dapat ang turno na lang sa mga barangay captain sa kung barangay kagawad nga i-maintainer ang lugar, no? Yes. Natural na sa Kag nag-upod man to gali sa pagbisita nato no si Congressman Karaps Padlano sang Abang Lingkod Party Yeah. List. Ato to siya kay because of course isa man sa mga nagabulig sa atong mga kabaranggayan sa mga proyekto kanami gid kay nablang makita ka sang future, makita ka sang bala ka kung bag-ong barangay hall, may mga pagbag-o man na sa palibot. Di ba sa wad? Correct. Nan, kabaka gid OMG. Oh. Nan, amo na. Correct gina. Sakto gina. Kag
Sukiri ko ba anong nagkalatabo kagabi sa inyo? Yeah. Yes. Kaya napatian ko to nga siling nila. Daw kada mo damo kita ko natawo. Kadi, ang ila to ko no head count. 70,000. Ano ba? Ano nakatuod? 70,001. 1,001. Bongko. Anyway, Ano to? kagabi gali, mera kita no ng patigayon. Of course, sa pagpanguna man sang aton nga isa ka parte ng Team Ascenso, no? Mera kita Sunset Fest 2022. Nice. Sunset. Bag-o. Wow, Sunset Fest. Bag-o. Actually, isa na siya ka-way para tagaan bala kumbaga hope ang aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Kahupod ang mga pamatanon, ang mga nag-organize ni of course ang mga SK chairmen sang kaupod ang Team Ascenso no kay Mayoralty aspirant Albi Benitez, kay Congressman Grega Sataya, kag of course kay Vice Mayoralty aspirant mano Attorney Cesar Distrito. Kanami because we had two purely kag proudly Pinoy bands no diri sa Pilipinas si ang aton nga December Avenue kag ang Silent Sanctuary nan Damo. hugot-hugot lang gamay. Yes. Ulan to guro mga hubinis ay. Yeah. Laban gid. Yes, and Mga millennials. yes, actually may kita nag-share kay ng JM. May tada ang drone shot gid no sang event kagabi kanami because makakita ka gid sang puti, sang blue, katahom gid sang lugar kag of course makahambal kita nga full of hope gid kagabi because samtang nagatukar ang nanalisari nga ang ginatukaran na nga kanta sa pagpanguna sa December Avenue kag Silent Sanctuary, makita mo paghugyaw sa mga pamatanon. Siyempre kay Nan. duwa ka tuig na ang lagos ko na wala tagwa Yeah. duwa. Restricted ta so Yes. daw tion na maski paano nga ginkaluyan pa gid mayo ang tiyempo kagapon. Yes, actually. Ulan. Ginkaluyan ta kaya ti gabay pa nga amo ni aton madangatan gid sa pinapagika inadlaw. Ngati batunon ta nga officially nag-declare na sila nga summer na kumbaga. Yes. Although nga tawag ta na nga it's not summer. It's dry. Dry season. Okay, bahala ka mo ta. Pero anyway, Summer. yes. Pero anyway, aton lang gali sa kadamuon man gid sang tawo nga nagkadto kagabi, isa lang gid ang mambal naton na istrikto ang minimum health protocol. Okay. Amo nang importante, tanan naka-face mask, tanan naga-obserbar gid sang kalayuon man kahit papaano sang social distancing. Kag ginatinguan gid nga ang tanan nga mga nagalain ng pamatsyag, hindi na magdayon. Correct. Oh. Kag nang of course no nang ginatinguan ta pension day sa ilang ati since kita naga-embrace kumbaga sang pag amat-amat naman no get away sa sini nga pandemic although nga ti ara gid siya kat hindi taman na kailangan pag-i-deny nagatinguha kita nga ipabatsyag sa tanan nga may pag-asa. Correct. Kag this is what, siyempre kung wala kaya face mask daw, ikaw yung abnormal. Dapat, no, kayo dapat sang tanan. Oo. Inabalang tanan taga face mask. Oo. Kung may isa ka na nakita nga wala ga face mask daw, ay siya man nga wala sa face Dokan mask. new normal na ni Na. Subong na. Oo, Amo dapat- ning bago nga norm na. That's right. Kagabay pa nga mapadayo na gid. Kag so far ang daw na pick up na to sa mga national news. Daw less than 500 na lang ang figure in the whole Philippines. Gabay Thank pa you, nga, Lord, maluoy kasamon ma-zero na gid bala. Yes. So far ang Bacolod ya kaluyan nga ti alert level number 1 ti Gapon. Kag ang new cases 0. Gabay Yes. pa nga mapadayon kag amo man sa aton nga probinsya sang Negros Occidental. Yes. And aton lang gid no nga ginaayo sa gyapon kag padayon gid nga kinapanumdum sa aton ni Congressman Greg Asataya ang minimum health protocol. So, wear gid ta face mask. Amo to sa na-mention namo gid Sir Rod, ang face shield bido hindi gid sa kumbaga dugay na gid na announce no nga wala hindi na kinala mag face shield pero ti miyara kita mga kauturan nga gusto gid sa gyapon sang doble pa gid nga paghalong. Maski ano pa nga, putang. Maski sino pa inyong gusto da nga artista
ate, ano lang, respeto lang gid. Yes. Hindi ka na, don't speak ill against someone. But Yes. Oo. Unless na lang kung mag-speak ill sa against you. Ikaw yan. Draya, pamatudaan mo ganyang self mo. Oo. Kung kinabuya ka pa, buya lang sa tinapay, pero harap pa sa sulod garapon. Yes. Para matago ya. Joke lang na. Para matago. Abuya sa tinapay, kay para masalo yan, makaon niya pa. Oo, di ba? Yes. Tapos abuyan mo na sa palamanda yun. Yes. Pwede na yan, no? Yes. And amo to kagabi, Sir Rod, kanami gid because ang experience mula sa mga pamatanon, nahatagan sila hope nga, ala, do tapos na ganun COVID daw. Gabay. kabay pa. Kag pangamuyuan tagid, aside nga nagatinguha gid, kaupod naton si Congressman Greg Sataya, aton man kubga ang partisipasyon taman sa sining pakigbato no sa kontra nga hindi ta makita ang COVID. Tani padayon kita sa pag obserbar stricto gid sa minimum health protocol. Kag speaking of minimum health protocol no, aton gid gali of course i-advance congratulate na lang gid no ang Barangay Sikang Airport sa atong sangguniang kabataan sa pagpanguna ni SK Chairman Danny Micaela Perma sa Mobile Legends Tournament. Kaupod kumanda kagina sa SK Kagawa J. Agravante, SK staff naton si Jerome, si April, sa Stephanie, kag sa tanan nga ara da kag actually ara man tong aton nga emergency response team. Okay. Kati ginamake sure Manila nga balo kasi kaprosining pares man na kay Congressman Greg Sataya nga gahambal gid sa aton nga hindi pigid pagkalimtan nga ang COVID ara gid ya ha. Correct. Minimum health protocol tara to kagina ang aton nga emergency response team. Thank you kaprosining distrito kag sa head sa aton emergency response team kay Franz Claur na ato to ginaga-standby gid para kag medic para sa tanan. Yeah, si Richard Kompas Ilocano kuno kagawad ang RDM Sigay. Please basi pwede man. So thank you so much for watching on us. Sa tanan ng mga galantaw na sa aton outside the city, hello, maayong udto na sa inyo tanan. Dara sa Pampanga, of course, sa former Barangay Kagawad. Hello, Tess! Mayapya, bakya ka. Maingod to sa imo. Thank you very much. Kag sa liwat, aton ginapanumdom sa tanan nga tiara pa si COVID gyapon. Maghalong kita para hindi ta masudlan sang iban pa nga mga variant. Yes. Gabay wal pa nga Kaboy. madula na gitsa, madula na Please, gitsa. please. Tingbeto nila, ingi man nga ti kun ikumpara nga ga face mask ka, ga MC ka, Yes. o kung wala ka gid ya face mask altogether, mas takom nga wala ka, Oo. Like, kabuday-buday nga ga MC ka, face mask ka, magkuha ka lang hangin daw. Yes. Kabudlay nga pati ang imo face mask ga Close sunggo sa imo. Close close mo. Pero, amo na kani Sir Rod, kagabi, nakita nato no nga, sa dalayon taman bala Sir Rod, gakabatsyagan taman nga, ay naanad naman lang tangaga face mask, amo na bala, kahit hindi siya dali-dali makakas. Kahit ang mga tao, pares man na sa imo magsakay ka sa jeep. Yeah. Gina-make sure mo gid nga, ay, ma-facial ko gid go. Kay do ka kunulbaan, amo na bala. Yeah. Sa to kagabi, nakita ta nga ang paghalong man sa mga pamatano kag sa mga organizers, nang nakita ta gid nga, uy, ano gidhan minimum health protocol kita kay tika wala pa gid na dula ang COVID after all kadti mambal tablakis ang kung nag-get used ka na kuno do pares mo sa pagpalangga bless rod. That's right. Naka-move forward ka na. Correct. Naka-move forward ka na sigara man na si COVID ti ari lang kuya ma face mask ko kay para sigurado anan. Namo ginang importante. By the way, happy birthday gali sa tananda nga naga-celebrate sa ilang birthday sa subong adlaw. To Zoe Claire Benitado, happy birthday from your mom Sharon. Engineer, nagrita gidi si Zoe. Wishing you the best. Kag on your career, gabay pa nga magapadayon. Kag nothing but the best ang aton gina-hope, gina-wish, gina-pray sa inyo. So sa tanan nga mga naga-birthday, happy birthday to you! Yes, happy birthday. Ay, share ko lang gali ang post ni Mama Ita. Okay. Another Sunday is here. Be thankful for what the Lord has done for us yet to do another. Dapat, tigil ko nibla, kung may mga mayo nga kaabot sa imo subong, hulta pagid ang pinakamayo.
Nan. On this Sunday, may you be showered with the magnified blessings of God. May blessings find you wherever you are and show others that your God is good all the time. Happy Sunday. Stay blessed. Hi, Ma'am. Hello! Very Mama beautiful Ika! reflection. Wow, salamat gid nga madamo sa imo. Kag sa tanan manda nga pamati sa aton sa Barangay 2 sa Purok Balinday. Hello kay nang syempre kay Tiay Marit. Hello Tiay. Kay Terry, kay Ikit. Hello Sia. Okay, bata pa na siya ya. Pero kasa namin lang bala nga pagkabata kay entertaining, I mean. Okay, sa tanan-tanan nga pamati man sa aton kagalantaw dera sa Pulupandan. Hello Judy Pillejo and ng Cecilia Cecile, and of course kay brother ko sa Boracay. I hope you're as you told me galantaw ka permi, and I hope you're doing good at the same time. Siyempre, pag inpabaloy ako nga magbiyahe pakadto sa Boracay, ano na ka simple na nga dala ka lang imong valid ID, pagkatapos ang imong vax cert, importante kina, ang imong vaccination certificate, importante kaya siyempre ang imong kaya kung may vax cert ka, may syuhan ka man na sa DOH kung ikaw na ka, fully vaccinated. So, amo nang pinaka-end gibala end point ang vax cert, importante na. So, at the same time, magsulod ka sa syudad sa Iloilo, kinanglan pa espas mo. Anyway, dasig mo na online, buligan kanila, dira mismo sa Puerto. Dasig lang, dasig. Accommodating man ang aton mga friends. Ini ang pagpatuman natin nga paghalong sa gihapon sa pihak sang pagmag-an sang tanan nga mga alert level, pero ti halong lang tagihapon. Kung nasarangan natin, halong. I don't know kung magkaon ka sa fast food. Subong to kinanglan nga po, pakita ka, no? Sa imong vaccination card, Yes. no? So, ano gina? Compulsory gina nga magpakita ka. Hindi pwede nga masulod ka lang. So, kung magsulod ka nga hindi ka guro bakunado, pwede ka lang daw tawag na take out. Yes, maabad kita no kay panawagan balo ko mo ang mga food establishments naton. May ara na sila sir na nahibaluan ko kaya ako isa ka friend fast food restaurant manager. May ara na sila kung compliance sa minimum health protocol. Ang isa I think sa stricto sila pa-implementar amo nang tanaw kag pag-check gid sa vaccination card sa tanan nila nga customers, especially nga dine-in. Correct. So, hindi ba na siya Yes. discriminatory? Hindi, Oo. ano lang, paghalong lang, Yes. sang paghalong. Oo. Kaya ginahalungan niya kamo nga gahalong man sila para sa aton man gihapon tanan. Okay, so, gina-expect gali no, buwas daw diri sa aton sa pakunod Yes. na aratang transport strike. Yes, Duwagi ka 2 days. 2 days. Oo. So, pangabayta lang ti mangin matawhay lang man. Yes. Siya nun, lakat-lakat naman. Tani Oh, no? kita na itabwas. Lakat-lakat. Mga pi. Oo, mamo na bing, Oo. kita na itama, ano tabi, no? Lakton. Mga pita sa libertad, lakton mo lang. Aga pa. Oo. Wow, so, I wish ang mga drivers taguro may biyahe ni sila sa temprano pa. Like the gabay usual pa, na manong, oo. Kag sa medyo uladlaw na wala na. Yes. Kag I think ang goal sa kining transport strike, of course, correct me if I'm wrong sir Rod, ang pagpamatok mano sa pagtaas sang aton nga gatong nan kay affected sila eh. Doon diri ko nga na-realisar nga ang Russia gali daw dako nga gino sila gino pinakadako Epictoria nila sa aton. Tanan na Yes. pinakadako ang Saudi Arabia mo. Tikibot ko nga ang Russia baskog man when it comes to oil. Ti ang Ukraine amo man sa nabalanta. In fact, ang Ukraine daw more sila sa iniganing harina sa ila gina daw sila ng
biggest supplier, I guess, in the world. Yes. And speaking of Russia and Ukraine, Sir Rod, we are continuously praying for all of them. They may find peace, love, and not war. Gid. We need peace and love sa ating mga hearts, Sir Rod. May, Hello sa mga friends natin, mga taga-Ukraine, basi makalabot mo malang tato. And sa mga Russian friends tada, we are with you in these challenging times, and let's keep praying for the best to come and for the peaceful relationship nga mayara kita. sa Ilonggo pa, palangga ta ka mo Pero sa Russian, do ano? Yatibia, lubiu. Do mo Amo na sa I love you. nakabudlay man tuman. I love you. Yatibia, lubiu. Amo na sila kabal. Okay. So, gabay pa nga tiara, ga pabalo naman ang Ukraine president. Nga kaluyan daw, hindi naman gani sila magpa-member sa NATO. Kagabay pa maguntat na ang Ruso man. Kahit ikaw pa lang tao, mga brothers man na sila kahit neighboring countries. Yes. Oo. Kay it was once part of the Russia Oh, the si Ukraine. USSR. I think naka-province be, naka-muna na. USSR sa una mo. yan. Kaya sa tiwalag man be. Muna. May independence. Nag-Russia lang kiso na daw United US Soviet Socialist Republic. USSR. So, kita, amo nang presidente, no? Wala may gidaog sa gera. Pero parehas. Kaya kung may madula nga kabuhi. Yes, wala gid may memo ang war. Yes. Perdi gid. Ang pinakasagad gina for analysis gina ang aton na friend Sino? Si Attorney Mark Mayo. And of course, ang isa pa ka-friend natin nga sa Carlos Hilado, the great Roderick Samonte. Wala pa gini sa naupod. Sir Dick, we love you, sir. Ara ba ito sa ba? Si kagabi ng lantaw mo ito sa Wala kita lang. Pero Sir Rod, kabay nga maimbitaw tayo sa suno para sa Kamsi, no? That's right. Hopefully, Hopefully, Sir Roderick, kay Sir Rodman sa mo. Oo man. Sir Dick, sige na, balakad to na di. Kahit Invite na siya. alumni sa FAAP. Yes! Oo. Sa Federation sa apat na kakampuses. Ang mga Fortune Town, ang Alihis Binalbagan, and of course, Talisay. Yes. Ang presidente na si Dr. Rabay Rabay Malaga. Hello, sir, Rabay. Kadamot isang ano niya. And, aside si Sir Roderick Samonte, you know what, Sir Rod? Amo na sa kasako, pero always kinasa, for example, if may mga bulig, gatawag ginasa sa aton opisina nga, ay, may bululigan. Kay, hindi lang siya basta kung mag-focus sa kamsi. Kaysa Correct. mga kadamo sa kulabraw niya to. Pero, he makes sure to make time sa mga bululigan man. And sir, rest assured, we will do our best to cater. Kanami, kay, always sagid ba lagi na promote ang mga programa ni Congress ay makabulig din. Sige, basi manan. Correct. Sige, Sir Rod, thank you good for that. We really appreciate your connection and communication, coordination sa opisina naton. That's right. Thank you. Sana pag pamatuod lang, nakaupod ko na ngayon one time sang Kamsi Yanihan. Nga kami, Relief Aid Caravan. Yes. Sige, Sir Rod, we will try to tackle Kamsanihan soon. Kay, of course, connected ni siya sa aton man nga programa. Kasi Congressman Greg sa tayo, so liwat-liwaton ta ni Sir Rod, ang nag-offer para i-convert ang Carlos Hilado Memorial State College sa Carlos Hilado Memorial State University. Wow, Nan. open book naman na sa aton. Yes. Naging kabahin mo si Anay Congressman LB Benitez. Yes, actually, Yeah. So, dako nga bulig. they work together as one. Yeah, that's right. And imagine, no? Karami kang sa Binalbagan nga area. Siyempre si former Congressman Mirasol man. Yes, Amo na Kakong Mirasol. Oo. Kanami katahom nga ti ara ang mga hubines. Nagamat-amat na sila kati medyo ara gida ang dako nga pwersa. Kag sa mga nagliligan nga Domingo na interview na to ng aton mga SK chairman, SK kagawads, kanami katahom nga ti nag-actively participate gid sila. Yes. Nang mayong pag ginawi sa aton mga youth subong gabay pa dira sila mangin mas focus. Okay, so I guess
Si Migota Henry. I-check ta lang kung daw medyo wala ta siyang poso dyan natin imong pagpanamyaw pagid kung may arat ay dugang. Yes. Hello, liwat kay SK Chairman Dana Makaela from my best. I'll be there later. I'll be there later. Hindi ka mo sa Yes, ang ang Mobile Legends Tournament. so mag-Mobile Legends sa ano ginaibaw, grabe nga. E-games na. Amo to gi-emphasize gina ni Atty. Mark Mayo nga importante siya ilabi na no sa but of course with proper prioritization sa education sa That's gyapon. right. Okay, kung pasubrahan mo na itong iban, Oo. wala na sa katulog man. Hindi mo na pwede. Pwede nga iban ba lang doon? Yes. Aabanutan na lang gido, dira na lang nga dira. Yes. Kaunto anay. Oo. Hindi maguntat. Sa lawayon. Amo nag-emphasize kina ni Atty. Mark Stevie May sa pagbisita ya nga kung i-prioritize ta ang atong pag-eskwela, ang ini nga mga aktibidades kakakita ta as a form of recreational a positive recreational activity. Kay tikalaw ay man nga ginakalimtan mo pag-eskwela mo. That's right. Kaya nagsugod ni sang klase ni sang games daw more sa mga 2015 na rin, hindi wala pa no masyado. Ara na. Ara na ba that Ara na, I think. Ara na. Ara pero hindi ko niya into it. Pero, syempre, aga ka-open man ko sa mga friends ko. Nga, magkao kami, magulpila na mahipos. Nga, mga malagtaw ko na lang. Ba kung si Gat Jose Rizal Buhi, so mong matigalas. Oo. Medyo ara na sa edad galing nga tag 50 taon kisa madumduman ito hindi nagidya mo na kumbaga mas hindi ang mga millennials. Yes. So, Kag, of course, no, isa sa pinaka-goal naton diri sa sininga programa, of course, para ipalayo ang mga pagmantanon sa mga bisyo kaglain nga mga hilikoton, sir. okay, so ang imo Yes. bago ta maglakad. Yes. Sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod, sa akon mga kasimanwa, akon gid ginapahibalo permi sa inyo halin kay Congressman Greg Sataya nga ang mga programa kag proyekto nga iya ginapaningwaan halin gid sa tigipusoon kag sa inspirasyon nga ginahatag niyo saya. Ululupod kita sa kada Domingo sa sini nga Get Closer program kag sa madason nga mga tinuig sa iya pagserbisyo para sa kampyon kag tampad nga serbisyo. Congressman Greg Gasataya. Kag Congressman Greg Gasataya lang gid. Sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya, ako si Rod Simon, nagasiling Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labaton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Number 1, the